Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippines Standard Time, Las 10:08. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, kamusta naman mga palangka naman tagpalabati, region-wide, mga palagad kita sa Nabilin, 49 minutos, karon kadlaw, Biyernes, Friday night, Petsa, 18. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sininga pala tuntunan sa kailangan liwat na banaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sininga news team, ato sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sininga kapolisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Ko sa ato sinimata kag durunggan oras sa kagabiho ng ato sinimata Patrol 2 Crossfire Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Magatalos temporaryo sa trono ni Aksyon Jan Diaz, Aksyon Papang Albin Graba. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang ko namay, ariya lang ko namay, importante, way lang Malaysia, Aksyon Papang Nixon Tahong. Ang ato magbantay sa mga balita update sa National International News Center sa Aksyon Radio Bacolod pang Friday night. Builog nato ng puwersa, Aksyon and Defensor. Of the
Kasama kita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Delmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Retilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang inyo siningang Kurban Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niya ko sa Rabilin. 47 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa mga maninoy, maninay, preparar, ihanda kagihado, preparar para ganar, go, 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 go na sa kalendaryo. Dala ang lapis, ballpen, kag papel, pat ini ang numero, dali nagidlang. Sa nagidlang kasimana, but silingon, 7 na lang kadlaw. Ang nabilin, kag Pasko na. May nabili pa kita nga balik 14 dias. Goodbye 2020. Welcome sa 2021. Ang inyo Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa kato sa nga pagpangalagad, masami giradulong sa inyo sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. ini mga porsyon sa kato sa nga pagpangalagad giradulong man Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ang ini mga pagpangalagad naton porsyon giradulong man sa sukalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, balanse sang sistema sang atong sining lawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhina.
Kag ini mga porsyon sa aton sini nga pagpangalagad. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Maulanon subong ang lakat sang aton panahon tungod sang bagyo nga si Vicky. Nga karon nga gabi ang sentro kag mata nakit-an sa vicinity sa Esperanza, Agusan del Sur. May dala ining kabaskugon sang hangin 45 km kada oras. Kung kaysa may pagmulong madlos, dala ang hangin nga 75 km per ora. Ang Negros Occidental sa gihapon nagapabilin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Pero atensyon sa mga taga-oriental kag occidental kasi magdamol-damol ang ulan, baw pura parayo lang. Kung magdamol, sige-sige, resulta, baha. After 24 hours, basi buwas hapon, ara na si Bagyo Vicky sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang forecast nga sa pag-asa, basi sa Domingo, magwa na siya sa Philippine Area of Responsibility. Kabay pa. Kaya ko di sa pag-asa, amo ini ang katapusan na bagyo para sa tuig 2020. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga balay nga ara sa higad sang baybay, sa mga balay nga ara sa higad sang suba, extra lang ang paghalong basi magbaha. Ang mga balay nga ara naga-star sa mga pangilid sa aton kabukiran, extra man nga paghalong kay base ang aton kontra landslide. Basta mo ni gani nga mga mabagyuhon nga panahon, alerto gid 24 oras. Hindi lang bag-alerto 24 oras sa bagyo, kundi alerto man 24 oras sa mga kawatan. Kay ang mabugnaw kag maunanon nga panahon, bintaha para sa mga kawatan. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! That's why ang atong kapulisan, why man gauntat, randa di kagwalda-walda, sa ila sinitag sa ka mga area of responsibility. Ayos! Sa mga motorista nga nagabiyahe pasubong extra gid nga paghalong, ingagaw na puli kay way paulan, basi dugay-dugay magbunda kang ulan, kag basi kun maabtan ka pa korpyo, masipitan ka pa sang pulis. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Si Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, ang aton Deputy City Director for Operations ng BCPO, nagsiling kaya sa TV naton nga naka-alerto ng aton kapulisan sa Bacolod City Police Office. Pilagid ang mga rescue group ng membros ng PNP. If in case kakitang lanon, ang evacuation, arang aton kapulisan nga magbulig, mag-assist, ara man sila nagadepende, kag naga-coordinate sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ito man ginapangayo. Sana naman nga mga eventualities,
Particularmente sining lakas sa aton nga panahon. Ang update naton sa Baguio, BK, ginadulong sa iyo sa kalawan sang Mighty Sea. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good luck, sir, sa mga Bacolod Eagles Club. Initiation rights buwas sang mga taga Bacolod Eagles Club. Good luck sa aton tanan-tanan. God bless Bacolod Eagles Club. Preparar para ganar. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:25 na. Sa Siligabayan sa ato malaga, i-check tayo ato Siliga Patrol 2, Crossfire Patrol. I-check tayo si Action Papang Alvin Grabang, Graba, upod ki Action Papang Nixon Tahom, nagaranda di, kadaga walda-walda, sa matugnaw kamabagyuhon, nga panahon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Yari sa Action Alvin Graba, sa observation report sa Bacolod, Action Alvin. Pang, good evening. Good evening, Pang. Yes, Pang. Yes, Pang. Ang kalibutan masyado kadulong ginapalibutan sang madamol nga galom. Talithi sa sining tiniyon aksyon na Eric. Okay. And of course, magamal kita talithi, basa na naman ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Inabangod man sa bagyo nga Biki aksyon na Eric. Correct. No? And ang sitwasyon karon sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod, masyado nakatawhay ang dalanon. Pipila na gid lamang ka mga taxi ang nagbiyahe and even mga tricycle sa aras kilid sa regional hospital. Ang iban nga mga salakyan di pasahe nagaranda di pa, ipila na gid lamang karon nga gabi aksyon na Eric, no? Okay. Kay ngagaw kay tubtub alas 11 ang biyahe, alas 11 kuana Curfew? O tubtub alas 3 ang kagahon. Yes. At kahit papano makarupahuway ang pila naton ka mga kauturan sa sinang oras. Inabangod biyahe na naman mga umpisa alas 3 para naman makadulong sa pila naton ka mga kauturan para sa Misa de Gallo aksyon na Eric. And sa pong gabi ang ako niya partner daw nasupuan. Si Papang daw nasupuan siya. ay kiti tugnaw mo. Oo, sila niya gali. Ay, abaw, tugnaw na. Wala pa sa mga mamsa, musa kag damsa. Wow, ano nagpampasalo ka pangita pa sa Chansa na tadi, sila niya ba? Chansa na tadi sa mga nga katugnaw sa panahon. Oo. Ay, tani nga makapainit-init, inabangot Wow. sa paglabay namon sa mga damsa sa dalan sa nga Mabini. At sarado na sila. Sarado, way na damsa. Way damsa. Ati hadok lang basa mo. Oo, magani man siling ko. Ati, way tamahimo kay basin mabasa pandila nila. Na panago gani ang damsa, ang wasa pa. Amo. Kung wasa ka na niya, dali ka gitugnawan pagid mo. Oo, magani man siling ko saya ang teknik ni karon. Way depensa kung wasa, mapukong damsa, may depensa gamay. Ay, may depensa kamay. Oo. Oh, kapin pagid masulapo niya Diyosa. Ang mga Diyosa, ati grasya. Wah! Grasya. Hindi ka patampaan eh. Ay, amo. Grasya ka. Grasya ka, gid. Di ba, hindi ko saya kung ako sa imo karon after this. Hindi ka kamatawat kadto ka sa Bacolod City Public Plaza kay katawhay. Mga puli na sa papag mag-drink one bottle ka mag-sleep. Amo na sa. Okay, buwas ka sa duty. Buwas eh. Uwi sa duty boss, siling ko gani, chansa mo na ni. Way ka duty boss, di... Way ka duty buwas, may duty buwas. Gani.
Lokabi mo gusto mo nga adlaw man? O gani ka umpisa karon nga daw ti boss pas kagahon. Ti bira na naman ta, no? Oo. But anyway, that's life. In the name of public service. Ba. Mga krada. Amo Napo na, way pa. tapos na aksyon na, Eric. Kaya ko lang, hindi karon pang midnight snack ko. Oo, okay, kabalo ka. Sa subong ang isa sa paborito ko. Kasi din ko ba, kabay pa may mabilin. Sus, ang pangamuyo ko na, pati ang aksyon na, Eric. Ara kitang paborito, mang ginbiling ginsay mo? O, siling ko ba, timing, amo nang ginwaswasan ko, siling ko sa subong. Batsyag pa ko, busog. Ba, ti pagpuli karon kag magsakat di karon na follow up report lang karon na. Oo, mapalo up naman ta karon, ti timingan sa niya, kay siling ko, mabilin bagid ni. Ari pare pa ginatangkas, hindi Ay, ginapasta. apaw, salamat, kid. Ari pa di, ginbili na kag ni Nilmar kag ni Sir El Rey. Istorya kami kagina, siling ko. Niya bili na tapos papakita paborito gini ang luto sang GNG oh. Gani man namit sa bak, kwanto bakaritat, ano to, Abot ang aksyon na, mga luto do karne man to Oo, daw karne, kahumok-humok blaw no. ka namin siling ko ba? Saburuso. Oo, kagina to. Kunti, May mga Christmas party sila blang to simple na pwede sila ka-order sa GNG ah. Yes, kag kung matilawan nila ang Madimat mga sila. luto sa GNG. Madimat sila. Madimat sila, siling ko gani, ako gani, madimat, siling ko baw kabay pa. Pagamuyo ko gani, baw kabay pa. Bisan jutay na lang mabilin sa Hindi akon. ko pangamuyo ka kag nagaplano ka magpa-order man pa sa gingkao mo to nga namian mo. Mo! Ginwas-wasan, gin. Tilawa man si Marison niya eh. Ikaw lang Oo. yung tilaw. Si makapaulit, ma-order kita sina para matilawa yaman, no? Sili mo ari ang paborito ko nga pagkaon sa GNG, tilawi blaw. Oo, namitis pa kay ang Sa amoning Bruso. baka nga masyado pagkahumok. Sa buruso pa. Sa bruso na, humok pa. Ati ang ayan gil para sa amo ni Papang, no? Amo. Makon mo na yung amo yung Pamingaw ka mo daan. amo. Pamingaw ka mo daan, kapatubo ang mga mulot bago ang unto. Amo! Kasi daw ang pagkaon nyo daw sulhay lang. Oo, sulhay lang git. Kung timing ni siya, kung by next year siguro, aksyon na Eric, tubo na ning amon unto. Yes. Ti pwede kami kaon liwat sang medyo Kung wala sa wala ka mo turtika. unto, may dila pa man ka mo ah. Amo! Apapo, ginampisa ka Ang muna. pulos ang dila nga hindi magamit. Oo, siling ko gani, pang, amo na yung dila dapat halungan. Nga hindi mabasa. Nga hindi mabasa. Sang ulan. Oo. Nan, Mabudlay ko kung mabasa sang ulan, hindi ka nakapanabor. hindi ka nakapanabor. Kagkinanglan dapat limpyo permi. Oo, kay gatudlo siya. Siling niya, may isa pa man ko, no? Nagaserbi mo na sa nagapang limpyo mo, daw brush blaw. O gani. Ginabrasan niya. Siling niya, ari pa din kabot ko. Ginabrasan niya ka Ginabrasan niya pa. Si Papang Nixon Makatabi si Papa, kung mo niya mabrush dila ya. Oo. Hindi mo ya ko no? Bakit sabi? Pang, ginahimuman brush, ginabrasan mo man dila mo bang? Ha? Yun niya, ayaw pa hindi ah. Kung hindi ginabrasan, siya mabrush eh. Oo, gani man. Parang ito paano yan, limpyo, no? No na. Oo, kapalo ka sa actually toothbrush na. No, basta toothbrush, okay na siya. Gani. Dapat tupod na siya sa toothbrushan siya. Para kahit paano yan, nga madali lang, kag madasig magmala. So dyan, nagkabala ang pulis tagalibot, gaulan. Ay, oo, aksyon na, Eric, ang mga kapulisan sila. Oo, ang Station 1 Kagina. Oo. Taga-Lambiyong Kagina sa area sa Bacolod City Public Plaza. Sa Piak, sininga ang aton, sininga Bacolod City Public Plaza. Masyado ka sanag, tauhay, pero masanag. Pangod man ginapalibutan karon aksyon na, Eric, sa mga Christmas masanag lights. ng mga Christmas lights. At the same time, may mga PO1 tabla, mga bag-o, mga PO1 on the training. Ang mga kinain ganun man ni Captain Stupa o ga libot na misang gaula no ah. Oo, gani man. Kita namon to sila kagina, sugatan namon aksyon na, Eric, sa area. Sa may dalan sang Ramos. Yan. Masyado kasa ko si Ringko ay abaw, amo ning kaulan, galambiyong gyapon, Oo. ang mga kapulisan pisa, no?
amo ni ang pinaka number 1 nga manduman ang aton sini nga city director nga sa piak sini nga maulan nga panahon maglambiyong kagang ibandang kagina ang iyasang station number 8 nga patrol. Nakita naton nga tamwa sa aton nga sa may kuan bala sa may taytay. Pinalantaw man nila aksyon na Eric ang tubig kung bala nagtaas o kung ano. At least importante diriya para ma-secure man, no? Yes. Ang lakat sang tiyempo o ang mga advice gani nato aksyonery sa mga kasubaan higad sang sapa kag suba. Paguro alagmat gid, no? Sa lakat sang tiyempo hindi nato mapaktan ang bagyong Vicky. Correct. Kay base mo lang magbubo tulo ang ulan. Para kahit papano ka makaaligmat sila kag kung lantaw nila delikado ti lakat na samtang temprano pa. Para secured kag mangita mas mayo kung amo nga sitwasyon direkta na lang sila sa barangay hall or sa isa ka gym. Correct. Para mas secured upod ang pamilya. Timing pa naman dapit na Christmas. Istorya kami kagina siling ko kay Papang Nixon. Te anong mayo nga regalo mo ni sa imo pinalangga? Daway labot di sa Christmas ko, no? Siling ko sambal niya kagina aksyon na Eric, diri lang siya ma-celebrate Christmas. Bacolod. Diri lang sa Bacolod. Hindi siya malakat kay may plano tani siya malakat mo. Sa sagwa sang Bacolod. Sa gwa sang Bacolod. Siling ko kung magwa ka sa Bacolod, di ka makadto. Siling niya, makadto lang ko sa iya, makadto lang siya sa iya rancho. Maabisita siya kung masakay-sakay sa iya kabayo. Wow. Makatilaw. Sa kabayo. Amo. Mabay. Alagi ba siya bala masakay sa kabayo? Siya sakya sa kabayo, manabudlay. Amo. Ikaw mas mayo ikaw yung makasakay rather than ikaw ang sakyan sa kabayo. Correct. Kay ikaw magsuli niyang paya karon kag ikaw ang sakyan kag kabayo nga bahay, kung babayo nga laki karon yung lain pa. Amo gid na. Mas mayo ganiya kay kung base bala ang babae nga laki nga kabayo ang magsakay sa iya. Mabugatan pa siya pero kung ang babae masakay sa iya ay kabayo nga babae masakay sa iya ti mas tawhay katama. Sige aksyon na Eric, no? Blasay. Ari siya gay gakuha sa bulag pasakay sa dudugay sa kabayo. Ready na. Kapin pa kaya siling niya gani magpuli siya karon ng kabayo ni bugnaw na gid katama. Siya si Paos ang bugnaw ng kabayo karon. Amo, siya gidi sa paon. Puro totoo na karon ng kabayo nga pula. Amo. Gay siling niya timing ni kayo bugnaw na kayo. Hulas pa, dabalang medyo ice pa. Mahambal siya, paon siya, kaya naghambal siya, nagkanta siya sang Ice, Baby. Ice, baby. Ice, Baby. Sige. So na, Eric, para sa atin sila nga headline, bantayan karon na dugay-dugay. Isa ka wanted sa nga kasuguan ang ginadakop sa mga kapulisan sa syudad sang Kabankalan. Pero nga wanted person taga diri sa syudad sang Bacolod. Samtang isa ka sa 62 anyos man nga amayo gindakop man sa kapulisan bangod man sa duha ka mga kakso. Sa report sa patrol ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kay Aksyon Alvin Graba. There you have it. The live report sa Patrol 2. Ang sitwasyon sa Bacolod, tiyara yapon katulog talit tiya. Salamat, hindi kaya man niya baskog ang ulan di sa aton mo. Unlike sa Mindanao, nga may mga porso na dito nga nagbalaha nga mga banwa kag syudad. Balikan talaga sa Aksyon Alvin Graba sa dugang niya sining aksyon balita sa finale sang iya sining report. Ang observation report na Aksyon Alvin Graba ginadulong sa iyo sa kalaman sa live.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila kay Toto Miller si Kenya Cañete. Check attendance ng si Miller si Kenya Cañete. Paurok-urok siya sa Action Night Patrol Program. Amo man kay Madam Marley Di Mabildo, kag kay Police Captain Robbie Mariano, sir. May gabigid sa mga miyembro sang Bacolod konsang Highway Patrol Group, paurok-urok sila. Miss and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. May gabigid, madam. Mayroon nila kapag paurok-urok sa kay Victor Tugapda, sa kay Huma Lomina. Sa Dumangas, Iloilo, si Liza Di Maala Duco, si Jerry Box Pama, Glenard Antiporta, damo ka na Pascuanoy. Ako na lang tagaan ni Boss Eric Pascua. Matik to Jerry Box Pama. Sakay Ginny Lynn, Pamilya Sarona sang Isabela, gamonitor gid. Ginatamyaw taman dira may gabilang kag maayo nga pagpaurok-urok sakay Riani Monteza, Glenard Antiporta, Maria Los Gabaran Abkilan, sang Kabangkalan, madam, good evening gid. Kag maayo lang nga pagpaurok-urok. Sa imo dira kabataan may gabilang ha. Sa kabataan nila ni Maria Los Gabaran Abkilan sang Kabangkalan City. Suki gali siyang nagpatrolo. Nagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay City. Inatamyaw ka ni Roberto Lamis sa kay Maria Elena Nalang dira sa Iloilo, may gabigid. Sa kay Ibon Ibotser sang Germany ha. Kay Sir Edwin Pineda sang New Jersey. Ay nga pagpaurok-urok ka. Check na ako ng report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Aksyon Roger Gutib, line number 2. Kamusta na panahon sa imo sa Cadiz? Merry Christmas! Yes, Aksyon Eric, maayong gabi ka may gabi sa mga aksyon sa yapon, bisan pa sa maulanon nga panahon kada sa atong pag-monitor sa Sineng Actually, dahil hindi magil mo sila ng atong bagyo at tropical depression siya. Pero kalan kasi may mara kita nga tropical cyclone signal. No? Yes. Dari sa aton, pero sa yapon, Merry Christmas. Sa labi na gid sa mga nag-aana na gid. Nagana na gid niya? Nga magpadala kapag Hindi pala pag munuha, ikaw mapurnada pa na karon ipos lang bala. Kung sa mga ano pa ganina, kung sa mga sinindikato pa na sa mga padanlugan na gani. Padanlugan na gani. Puwerte ka ba? Believe ko sa mo ha. Iba na nga, kung iba padanlog mo, iba pakagat gani. Para nga siguro na ito may hindi ko security guard. Ganyan, ano nga, way ka maka-duty daw, lakas maka sa attorney supervisor. Sila nga, nagregalo ko lukos, kaya daw mo nang pinakanami diskante so, pero way ko ka-duty nga, nga isa to, ang regalo, alimango, pero di magkagat na. Yan mo na. So, hindi sa ko yun? Di pakagat yung official ko sini ang korgid ang pinakadao gidla. Oo. Tiyo nga medyo require pa na jutay ginamuno na jutay para nga magkagat na aksyon Eric. Sabi na sa mga balita si Eric diri sa siyudad sa Cadiz bagugid lang na istorya na ton si Mr. Panuchua. Ang chairman namon ako na mo diri nga CDRRMO officer. Kaya sunod sa iya may ara na mag-register, may ara ang instruction na may direktiba naman sa ilang ginatag ang asol sa Provincial Disaster Management Program Division nga ginapamunuan ni Doc Shepard Kailian. Okay. Kaya actually sa ila subong na monitor sila pero kapasalamat sila kan man
base sa forecast nga gi-check man nila sa weather forecast sa pag-asa nga nagpaibalo nga ang ulan baspugin. Sige magsiling ka baspug ng ulan, laban-laban ni ang delikado mga pagbabaha naman. Yes. Actually, ang hangin daw, hindi gito no sa kaya Panaychoa, daw hindi gito tanto, pero ang ulan mo ang delikado, kaya man dako ang ano na isang ulan, no? Ang gin pagtupa mo sa ulan, no? Tiso na siya nga ang makahatag sa aton man siyang informasyon mo si board member yung Bilmerhan kaya ginahatag Manila ang ila sini nga mga update, no? Sa kay board member yung Bilmerhan. Tapos sa pagsigilanon kay na naton sa kay Mr. Panaychoa gamon diri nga si DRRM officer ang ginabatayan la si Bong Asineric kaya daw naghina naman kaya naglikaw naman ang tropical depression. Ginabatayan subong rasi kon mag-ulan kag magtupa anyway subong naghulaw na kay na nagapulupugan ng hangin kag daw kung galit na mag-agagor ng ulan mo hindi mag-untat tungkol kayo dapat amol kitama sa galom. Ang ginabatayan ang taob karon sa kagahon 1.8. Okay. 1.8. Kung mag-ulan katulog kag magtaob, amo nang delikado kung masugata ang taob kag ang tubig ulan kag ang high tides, no? Kaya mati daw mabudlay katama aksyoner kon magya sinukat tanay ini kay diragin bati kon kaangkon siyang taas sa tubig sa mga suba na binigyan ng tinampaan kagitalon river namon. Ano kang mabulubas ko kung nando diri magasentro sa Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Samar kag Biliran Island mo. Correct, no? Amo na aksyonerek, no? Kita mo naka-orange rainfall ta subong? Gani man, no? So, para interview na ito nga gamay man na mo si board member yung Ben Miran kag may pila man siya ka mga pagpahayan may katalan sa pag-monitor nila sa sining bagyo may second district yun niya ang mga information na gusto may discriminate ni board member yung Ben Merhan. Board, kayo ang bagyo subong direction toward northern foreign central Mindanao, no? Sa ito ba, pala office na pagkakalo sa kayo ng Equatorial Estado. Ang justice daw ang isang paglo. No, paglo. Sa una. Bakit naman kung lumang na informasyon, hindi kasi karoon mga alas o saan kasi, more or less, ang iya ulan, ang kadamulong sa ulan is report niya is around 1 inches something. So, mag-1 inches something, more or less, 1 inches is equivalent to 25 mm. Okay, nagkong ulan mo. Nagkong ulan nagko? Lumas ko gracia kung sige na lumas ko. Kung makakamitin site na ulan. So, amo na ang ulan gid at sunerek protest alas 8 pa market kay na istorya na ton ang among si DRM officer kag si Mr. Panaychoa at tawag ta kay board member yung Bilmerhan na makakuha sa update sining artista mag-report liwat kita nakasugilanon sa kay Mr. Panaychoa kag kuno sa iya pero bantayan lang gid ko magbaskog mga kitang ulan karon sa kadahon amo ang high tide, no? Sa 1.8 man ang kadalumon o kung kadang dako sa tubig. So, muna, ang update yan sa National Disaster Management Council, ang mga tawag silang orange rainfall. So, hindi na siya kung silingon nga ang ulan nga magtupa, orange ang color. Kundi nga kategori ila, alam kategori. Kung magsilagyan ka orange, isatan pa, medyo mabulbaskog ang ulan ka.
bantayan naton ina, Yes. no? Tawag sila kung sa mga matinding tag-ulan. Na. Nakirada. Paabuto mo ko ng Pasko mo kuno sila ni Kapitan Madeline Diaz kuno ka madulo ulit ako si Cho Santa Claus. Ay, gali. Gusto ka rin ko, kaya nga ito pag-ikindi nga, kung mo nga, pick up status bala niya, pick up. Gani. Kaya nga, pero mo ko di pick up eh. Okay, bla. Relax ka lang da kay ma-text na si mo si Kap Madeline Diaz kasi pare Jonathan Diaz. Ayun, nga kaulat ka lang kayo sa mga budlay kagin. Oo ulat ka na bala kay tungulan kagida. Amo na tagtirada. Oo. Kap, salamat yun sa maaluan nga sa gipusoon. Merry Christmas. Oh, dyan ka lang ay. Balita po na rin daw, kuhan mo ko, pagkita, balita mo da, ginaw mo ka. Actually, kainan daw nga plano nga magjapiansa, pero why man ka na yun. Why kwarta? Ang ginakop nga wanted person sa mga katapos sa kapulisan kahapon, mga launa pasado atak na ini si Gary Ruiz sa artikulo 40 sa New Seguridad. So, i-check na to, wagin man siya maka-post pa sa deal, wasi na sa pasmana. Ang kaso yan pala sining homicide, pero 16 ka tuig na ngayon panaguan niya. At pagbalik niya na sa Barangay Mabini sa may Porosbino, so ay gisip Salvar kay Mante ka dasig na sibong sa informasyon aksyonerik nga nag-abot man kung mag-atag informasyon ng aton kini nga mga kauturan magtagsa sa mga barangay kag isa pa may mga barangay intelligence network o BIN kahit ilang yaman ni mo balan ko sa Daisino nisla kaya ginorganize nisla sa aton man nga kapulisan. So this is the first wanted person nga nadakop sa idalom sang supervision ni Police Major Rocky Diciar ang bago na nga nagbalik man nga hite diri sa may siyudad San Cadiz, no? Ini si Gary Ruiz artikulo. So 40,000 ka peso saya kay bante sang 2004 pa ining kaso may 28 ay panigor gamay pa ni ang bill ban kay mag-homicide kasi mong niya pinakadubot na 120,000. Nagkaka na tanan eh. Muna sa piyansa nagkaka na. Lagdaan ni Honorable Judge Renato D. Muñez nga retirado na nga judge sa December 60 ang ini nga. Okay, nautod si Action Roger Gotti. Dere lang kay may ara kitang ano na commercial break. No, dere lang kita Action Roger, standby ha. Ang ini nga bahin ang ginadulong sa inyo sang Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo
radyo. Pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Si Roger Gotib sa linya, sa line number 2, Jer. Yes, sunod na Oh, muna. okay. Ang isa ka gindakop kasi dani gusto man mag-bail bla prote good life na sila pangitao ng 40 mil pong. O gani man, pigado pa sa subong. Pigado sa subong. Na. Bayan na niya kung may ulat-ulat ka lang. Para sa ako, may ulat-ulat ko ba? Ipupipin sa pagkapil niya. Tapos, Ang ginaulat-ulat mo na yan, ay kasigurado, ginaya. nakakala niya. Sigurado. Kasi mo lang na, wait for the Signal. exact time correct. in due Wait. time. Wait for your signal. Well, And I'll wait be for there. your call. And I'll be there. Nana. Walang tira, data. Meron pa? Sige, wala na kabalo. Ha? Wala na kabalo ang report. Wala na kabalo. Report, kita na sa kanis oras sa balita, oras sa aksyon, hindi sa aksyon, Roger Gotib report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, Theriabet Live Report, kika sa pasyudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib, ginadulong sa iyo sa kalawa sa Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Nagabi dala kay Migota Rinly Martir, Rinly Javier Martir, and family. Sa kay Lina Marcialda sa Morsya. Sa Tangob, upo dya si Habi Ernesto Cario Jr. Alin kay Flor de Lisa Piansay Cario. Upod ko sa Aquasafe nga si Roel Dakal-Dakal kag si Kurt Flores na monitor sa Action Night Patrol sa Pasig alin kay Remel Dimitrio Zabala. Flor de Lisa Barilio, maayong gabi. Sa kay Joe De La Torre Mahiliano sa Barangay 12, maayong gabi gid. Juan Roberto Nanet Nerioso Sr., Jo Marie Macariola Estilioso, Maricel Arevalo Bindon, uy, Jewel Brewers ng California, maayong gabi. Advance Merry Christmas, Advance Happy New Year. Why kita da? Si Miss Jewel Brewer sang California. Ang gabi dala kay Miss Jewel Brewer. Halong. Dala sa may Granada Heights, may gabi kay May Isabel Tan, sa kay Emilio Quiliain Jr. Dala sa Gimbal, sa kay Teresita Constantino Agra, Joji Polinar Cordero, sa kay Eugene Sapini, Edie Binis, Michael Mahinay, sa kay Timpol Abilianida, ginatamya ka mo ni Vicente Similiano, kay Jennifer Dislati, da kumari ko may gabigid, no, kay kumari ko Jennifer Dislati, kay kwanda Judy Delmo, nagapaurok-urok kita mati sa Action Night Patrol programo. Salamat kita sa inyo dira nga pag paurok-urok kuana pamati sa Action Night Patrol program. Ali sa report ni Action Roger Gutib, Percival Villamor may balos ka report sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Kay kumpare ko SPO2 Jermin Bilaong and family dira may kabigid, no, kay kumpare ko SPO1 Jermin Bilaong. Aksyon Percival Villamor. Line number 1 sa report. Price may gabi please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kag sumong mans mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. May nagalagaw iyaya aksyon na Eric, no, nakadere sa siyudad sa Nakarluta, ang uring-uring balang lagaw nga sa maabot nga Disyembre 22 para sa Enero 2. Ang galagaw nga istorya nga ara nga lockdown sa siyudad sa Nakarluta, no? So ginapaabot sang aton nga paguluhan diri sa siyudad sa Alacarlota, bilabi nagin sa opisina sang aton nga pinalangga nga City Mayor Dr. Rex Salandoon nga wala sang lockdown sa siyudad sang Alacarlota. Ginapay malo sa tanan nga wala lockdown sa siyudad sang Alacarlota kag hindi upon hindi magpati sa nagalapna nga uring-uring na bisan sino nga nagasudon upon magagawa sa siyudad sang Alacarlota. Sumugod sa Disyembre 22 hasta Enero 2, Action Eric, no? Inagabalo ini sa aton mga kauturan diri sa siyudad sang Alacarlota nga wala sang lockdown at may ara ng memorandum nga patubig sa mga LSI, ROF, kag OFW, kag APOR na halin sa guwa sa Negros Occidental na ini applicable lang sa mga nasambit nga mga individual na gusto magsulod sa Alacarlota halin sa December 22, 2020 hasta sa January 2, 2021. Kag kung ikaw ya abi aksyon na Eric, no, napaabot diri sa aton nga mga LSI, kung ikaw ya hindi LSI, ROF, kag OFW, kag APOR nga magapa manog-abot ay kag sa nasambit nga mga pizza, hindi ka apektado sa memorandum nga pwede
ka nga makakuha kag sulod sa syudad sang Lacarlota. Kung hindi ikaw ya NSI kag ROF, hindi ikaw ya makakuha sulod, makabalik-balik sa syudad sang Lacarlota. Kag ginapagabay lang kung tani, isang aton nga panguluhan sang lokal nga panguluhan diri sa syudad sang Lacarlota nga pag inisya mga pagpaandam no sang aton nga pagsulod sang mga pumuluyo o kung mga tao diri sa syudad sang Lacarlota na mag-observe lang sang COVID measure action na erect no kag siyempre ang protocols nga magahugas ang kamot kag mag-disinfect kag mag-usar gidiyaya action erect sang face mask kag face shield sa kamagwa sa ila tag sa panimalay kag mag-obserbar man sang physical distancing o kung sa mag-maintain ini sa at least isa ka metro nga distansya sa iban nga mga tao. So amo ini ang paabot sa atong panguluhan diri sa syudad sang Lacarlota nga ang protocols kag ang COVID measure ang ibaga tumanon diri kag sa nagalakaw nga uring-uring nga may lockdown hindi ina matuod kay false sina ng false alarm ina siya action erect wala iya sa lockdown ang syudad sang Lacarlota halin sa Disyembre 22 Tubtob Enero 2021. So ginapaabot sa aton syudad nga padayon niya ang pagwa sulod sang hindi MSI ROF OFW kag apor makasulod kag iyaya sa syudad sang Lacarlota kag pamalaklon diri sa pila ka mga department store kag sa mga tindahan diri sa syudad sang Lacarlota para sa pagpreparar sang ila Noche Buena sa Pizza 25 Tubtob sa New Year's Eve action erect no pero di amo ni siya ang ginapaabot sa aton nga panguluhan sa syudad nga mag-obserbar lang sa COVID measures. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga observation report gikan diri sa aton namtangan sa syudad sa Lacarlota ang inyo ka-aksyon Action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor sa imo sining report. Magabi dira kay classmate Merly Dolido Magallanes, advance Merry Christmas. Jody Delmo kag Jenny P. Dislati ang akon nga kumare nga always gid naga paurokor. Balik kita, pagbalik naton, report balik na aksyon na Alvin Graba, final report sa Patrol 2, pagkatapos lang sa ato sa importante dugang nga mga pahibalaw. Takot. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato papalagan ng kabindira sa kay Eric Rojo Asyado sa Quezon City, Metro Manila. Kapaurok-urok pa. Balikata ka to sa Patrol 2, balikata si Aksyon Albing Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Aksyon Albing Graba sa final report sa Patrol 2. Bin, please come back. Aksyon na Eric ginaresto sa mga kapulisan si Rene Mata, 62 anyos, residente sa Purok Badyang, Barangay Sumag, diri siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang OIC Chief of Police, ang Police Station number 9, ning si Mata ang ginaresto sa mga kapulisan led by Police Staff Sergeant Antonieto Iwarata Jr., ang warranted sa PINA officer sa Police Station number 9 na bangod gamit man ang kunadala ang warrant of arrest kakin issue ni Judge Isabel Boroso sang 10th Judicial Region sang Balay-Balay, Bukidnon. Ining suspect nga si ang ining suspect aksyon na Eric ang gin issue sa suspect nga si Mata sa kaso nga rape, no? Wala sang piyansa batok sa suspect. Ginaresto man ini sa panibag-uman nga kaso sa acts of lasciviousness sa diin 80,000 pesos ang piyansa para sa iya. Karon ang suspect nga si Rene Mata ang detenido karon sa custodial facility sa station number 9. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Aksyon Migraba Theory Abet akabugusan nga pagpalagat Aksyon Patrol Program sa kon sa Biyernes edisyon. Magatakop ini balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato sa patrol la unit reporters in action nga nagpalagat grabe Aksyon Migraba, Aksyon Roger Gutierrez kag Aksyon Percival Binemore, Aksyon Papagnik sa tabang ato kapiloto sa Patrol to Crosswind Patrol, News Center Aksyon Anti-Pensor, Technical Partner, Studio A Broadcast Engineer, Nelmar Madera backup, Security Guard Tunog Banwa back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sunod Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinalam, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Ang gabi nila kay RDF Estevana, nga pa urok-urok pa siya. Sa mo sa nga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbuano nagsaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, at least magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon